May hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag sumubatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Executive Secretary sa ginpatay kuno Neco Manager negatibo sa paraffin test. Special Investigation Task Group gintukod sa PNP. Bespira sa Pasko mangin maulanon. No ID, no work policy ipatuman sa mga job order workers sa Bacolod sa Enero. Lolo nga nagapangita sang Yapo, patay matapos malumos. Kag sa good vibes, ato naman libuton ang mga plaza sa sur sa tripping ni Ruming kag medical rescue volunteers nagapadayon sa pagserbisyo bisan wala sa headquarters. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, bispera sang Pasko gina-forecast nga mangin maulanon dalasang low pressure area. Padayon ang pagtupa karon sa nga mahinay tubtub mabasog nga pag-ulan sa Visayas lakip na diri ang Negros Occidental dalasang low pressure area karon nga sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sa latest weather bulletin sang Pag-asa, ang LPA ang yara sa 355 km east-southeast sang Surigao City, Surigao del Norte. Hindi na inimangin isa ka bagyo sunod sa Pag-asa apang gina-forecast nga magtener pa ini sang isa tubtob duha ka adlaw. Gani ginapanugyan sang Pag-asa nga magdala sang payong kung maghingagaw sa Christmas rush bangod sang padayon nga pag-inulan. Sa number 9, 193 tanan ka mga sidewalk vendors sa pagatugutan nga magbaligya sa mga dalanon sa Bacolod City. Sa survey nga gitpatigayon sa City Administrator's Office, may 215 tanan ka mga approved slots ang sarang magamit sa 193 ka mga sidewalk vendors nga na-validate sa Local Market Committee kag Socio-Economic Enterprise Unit sa Bacolod City. Ang yara sa ilang master list, amo lang ang tugutan makakuha sa registration kag permit agod makapadayon sa pagbaligya sa kilid sang dalanon. Magakuha man sila sang sanitary permit kag yellow card sa City Health Office. Sunod sa kay Councilor Celia Flor, kabahin ini sang pagpasiguro sa proper food handling. Ilabi na nga kalabanan sa ilang mga nagabaligya sa pagkaon. Kabahin sa mga na-identify nga lugar para sa mga sidewalk vendors, amo ang Gallardo Street, malapit sa University of St. Lasal, North Capitol Road hasta sa porsyon sang Aguinaldo Street. I-regulate man sang syudad ang mga manugbaligya sa downtown area na nakipdiri sa Gonzaga, Luzuriaga, Gatuslao, Balesteros, Bonifacio Street, pati na ang yara sa sulod sa Bacolod Public Plaza. Sa number 8, Comelec Bacolod ang tigayon nga nakaprocess ang masobra 2,600 ka mga nagkalain-lain nga mga application sa duha ka semana nga pagbukas sang voters registration. As of December 22, 2,629 ka mga nanari-sari nga mga application ang na-process ng Comelec Bacolod. Sa ilang report, may 284 ka mga nag-apply for new registration sa 15 to 17 years old. 808 naman para sa 18 to 30 years old, kag 215 naman sa 31 years old and above. Ang nabilin nga mga nag-process para sa transfer of registration, reactivation kag correction of entries. Padayon ang paghaylos ng Comelec sa mga wala pa makaparehistro nga kalitan ng tiyempo sining holidays para mapaiway ang anuman nga pagginutok sa Enero, labi na sa ulihing nga mga inadlaw sang registration. Nagsugod sang Disyembre 12 kag tubtob sa Enero 31 ang voters registration. Sa number 7, isa ka lalaking nasapuan patay sa sulod sang box culvert sa Bayawan City sa Negros Oriental. Nasapuan kahapon sang aga ang lawas sa isa ka lalaki sa Bayawan City sa Negros Oriental. Ang biktima ang ulihin nakita sa Miyerkules nga si Edelberto Pablo, 52 anyos. Sa investigasyon sa PNP, ulihin nakita ang biktima nga nakainom kaginguyod ini sang suspect kaginhulog sa box culvert nga may 3 ka metro ang kadalumon. Ginapusan sa matiga nga bagay ang iyang ulo suno sa pulis. Detain karon ang suspect matapos gintudlo sang mga nakasaksi sang krimen. Ginahibalo pa kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, lolo nga nagapangita sa iya apo patay matapos nga mahulog kag maanod sa suba. Nasapuan nga patay kahapon sang aga ang 62 anyos nga lolo matapos ini malumos sa suba sa barangay Calamba
sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Ang biktima amo si Marino Gantalao, 62 anyos. Sa investigasyon sang PNP, ginpangita sang lolo ang iya sining nga apo sang Miyerkules ang gabi bangod sang makusog nga pag-inulan. Samtang nagalakat sa daik sa kilid sang suba, suno sa pulis nahulog si Gantalao kag ining naanod sang makusog nga dalo-do sang suba. Si Gantalao ang na-record niya casualty sa pagbaha nga nagluntad sa Gihulngan. Sa number 5, isa patay 3 ang pilason sa separado nga mga insidente sa pagbungguanay sa Bagu City. Patay ang angka sa motorsiklo samtang pilason naman ang driver matapos magbunggo kahapon sa kaagahon ang ilang motor sa truck subo sa crossing sa barangay Lagasan, Bagu City. Ang napatay mo si Sunny Salcedo, 24 anyos, kag pilason naman ang 18 anyos nga si Alexander Arnaiz. Sa sunod sa Bagu PNP, marasig ang pagpadalagan sa motor kag wala niya matalupangdan. Kanit nagbunggo ini sa likod nga bahin sa nagadalagan man nga truck. Samtang pilason naman ang duha ka mga sakay sa tricycle matapos sila mabungguan kay nasang kaagahon sa barangay Kalumanggan. Sunod sa pulis, naguntat sa tunga sang dalan ang tricycle bangod ma-left turn kun tani ini apang wala ini giliyon makitaan sa nagasunod nga commuter van bangod sa wala man sang tail light ang tricycle. Ganit nabungguan ini sang van, nagtabog sa piyak lane ng tricycle kag nabungguan naman ini ang nagapasugata pa nga dump truck. Parayon nga ginabulong karon sa ospital ang driver sa tricycle nga si Gerald Bedel kag sakay nga si John D. Alveso. Sa number 4, no ID, no work policy para sa mga job order workers ang ipatuman sa Bacolod sa Enero. Natapos na ang profiling sa mga job order workers sa Bacolod City. Galing humaling kahapon, nasugda naman ang pag-release ng sweldo sa mga JOs. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magarit III nga sa Enero suguran man sang syudad ang pag-issue sa mga ID sa mga JO. Kasunod sini pagpatuman sang no ID no work policy. Ang ID system ang ginmando ni Mayor Albi Benitez agod mapatod kung diin nagatrabaho ang JO kag kung sano kutob ang iya kontrata sa syudad. Sa siniman nga pamaagi, tuyo sang syudad nga mapaiway ang delay sa pagpasweldo sang mga JOs. Damlag pa, nagpagawa naman sang memorandum ang syudad angot sa no referral no work policy agud man mapunggan ang pag-duty sa mga ginakabig volunteers sa syudad. Sa number 3, mga ospital sa Negros Occidental na paidalom na sa Code White Alert sumugod sa bunga adlaw tubtub Enero 2. Nagakasayuran nga nakahanda na ang manpower sa mga ospital sa probinsya sa pagresponde sa anuman nga emergency situation. Patag ni Dr. Mary Ann Maestral, ang Chief of Hospital sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay, naka-alerto ang tanan. Ehemplo diri, ang mga surgeon nga on call o kung on standby sa emergency room. Kabay na ini sa ginapatuman sa kinaandan sa tiun sa holidays. Sunod sa kay Maestral, hindi lamang firecracker injuries ang masami kaso sa sininga holidays. Pila sa mga common cases nga mabaton among stroke, asthma attack, ang masami nga natugas ang pag-asugikan sa mga palupok kag mga aksidente sa dalanon. Panawagan nila, una, magkaon sa nagakaigo lamang o kon in moderation. Bantayan man ang mga kabataan ilabi na nga sila masami nga kaso sang firecracker injuries. Kung nakainom, mas maayo nga hindi na mag-drive. Everything should be done in moderation. Number 2, when you drink, don't drive. Kaya yawan kami na, especially mga motor. May designated places, so dito na lang sila. And the morning after, ang kabataan, ang kapamulot, bala? Naamon ng damo, January 1, sa tuod lang. Okay. January 1, ang damo, because ang kapamulot ng mga bata. Sa number 2, humalin March 1 tubtub December 16, nagdangat na sa 23.7 million pesos nga balor sang poultry products ang nadakop sa probinsya. Sa report ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana kay Governor Eugenio Selacson, ang ini nga mga produkto ang ayhan gin-ship back sa point of origin o kun gin-kumpeskar. Iniangot sa pagpatuman sang poultry ban bilang kabahin sa tikang para mapangapina ng poultry industry gikan sa avian flu. 4.8 million pesos naman nga balor sang pork kag pork meat products ang nadakop sang probinsya. Sa report ni Limana, 12,675 ka kilo sang assorted nga pork products ang nakuha sa mga seaport, airport kag mga checkpoint kasubong man sa ginapatigan nga monitoring sang ASF Task Force sa mga LGU markets lakip na ang Bacolod City.
Nagapabilin nga ASF-free kag bird flu-free ang Negros Occidental. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagnegatibo sa paraffin test ang Executive Secretary ni Nuneco General Manager Attorney Danny Pondevilla kag ang isa pagid ka-opisyal sa Union. Samtang isa naman ka Special Investigation Task Force ang gintukod sa PNP. May report si Nico Delfin. Nagnegatibo ang resulta sa paraffin test sa duha ka mga persons of interest sa kaso may angot sa pagpatay kay Nuneco General Manager Attorney Danny Pondevilla. Pero suno kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang babayi nga Executive Secretary nga kaupod ni Pondevilla sang siyang ginaligar gintiro sang gunman nga sakay sa motorsiklo kag ang isa ka opisyal sang labor union ang magapabilin sa gihapon bilang mga persons of interest sa kaso. Considered pa rin sila person of interest. Ibang sila nga nagkabulig naman sa amon subong. And gina-continue tapaman tong investigation sa cellphone. Atong erase na remit naman to namon for examination sa cybercrime nato. Nagwa sa pagpang-usisa sang kapulisan nga halos 3 man ka oras nga nadula ang Executive Secretary sang nasapuan patay si Pondevilla. Suno sa pulis, giliyon siya nga nagkadto sa opisyal sang union kag sa iya pagbalik. Ginbalik niya sa pamilya ni Pondevilla ang iya sini nga cellphone pero deleted na ang ilang nga exchange of messages. Nakigsapol man gilayon si Mayor Albi Benitez upod kay Martir para matagaan atensyon ang kaso sang ginpatay nga abogado. Suno kay Martir, nagtukod na sila sang Special Investigation Task Group nga among magatutok sa kaso ni Pondevilla agod man mapatod kay mapasakaan sang kaso ang mga responsable sa pagpatay sa iya. Involved na siya sa mga different units like cybercrime, crime lab, CIDG, and other investigating units ng Philippine National Police. Ang NBI, Sir, gintap na ton. Yes, pwede man sila ka-join. Kung mag-request ang family isang investigation fund, this one thing one gininaman nga ma-resulta. May kangtanan sa trabaho kag mahimo personal ang pilalang sa mga motibo nga ginausisa karon sang kapulisan sa kaso. Ginatingwa naman karon sang natukod nga SITG ang pagtipon sa mga kopya sang CCTV sa mga lugar kundi nakita ng biktima antes pa man natabo ang pagpaniro. Ginalauman man nila nga ma-retrieve ang mga ginpang-delete nga messages sa cellphone sang biktima sa bulig sang PNP Cybercrime Group. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag para naman sa pabalo na mo niyo pang pag-good vibes sa inyo sa nga weekend. Kung libre nga nalagawan ang ginapangitan niyo subo nga Pasko kag pang pamilya nga destination, mga plaza sa nanari-sari nga mga banwa kang syudad ang nagatanyag sa matahom nga view. Kung last week Northern Negros ang ginlibot was ato naman liboton ang pila ka mga LGU sa Southern Negros kung saan makaliligaw ang ilang mga plaza nga napuno sa Christmas lights. Hinabuas sa Tripping ni Ruming. Kag isa ka medical rescue volunteer nagapadayon serbisyo inibisan nga wala sang headquarters. Hindi ini nangin rason para maguntat sila sa pagserbisyo. Sa kada may emergency cases, present sila sa gihapon para maghatag sang assistance. Aton sila kadalahon sa Sunday sa Baganihan. Dik for sure iban sa Sunday, Christmas Day, wala obrahon for sure makita lalagawan. So, namin ikitibuto ng mga plaza, at least libre, wala ibayad. So, hindi ka na magpalayo, pa kay arap lang sa plaza, makita mo na ang lights, kumbaga. Kag sa Sunday naman ang istorya, sining grupo sa mga medical volunteer, bisan wala sila sang days, sige gihapon, kag naka-inspire pa, sing iban pa nga mga responders, hindi lang diri sa Bacolod, kundi pati naming sa Iloilo, kag sa National Capital Region. May pa magdamo pagid sila. Kagamay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangamlagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Merry Christmas!